Mapuso mahimo na mabakal sang mga pigadong o pamilya ang 29 pesos kada kilo sang bugas sa Kadiwa Center sang National Irrigation Administration 6 sa Conia. Subong adlaw ginlunsar ang bagong bayaning magsasaka rice. Ini ang kadiwa ng Pangulo sa niya. Apang hindi tanan ang makabenepisyo sa programa ang mahimo lang ang mabakabakal among mga benepisyaryo sang 4Ps, PWDs pati man mga senior citizen. 1,000 ka bags nga ginabugusan sa napulo ka kilo ang kada bag ang ginpartiniser sa reyon. Ginalimatehan man sa isa lang ka bag ang pwede mabakal tag sa kapersona. Ginalauman nga magpadayon ng programa ilabi na nga nag-umpisa naman ang ani sa humay sa pila ka lugar diri sa Western Visayas. Ginkalipay naman sa mga residente ang 29 pesos kada kilo sa bugas. Moduman ka mahal sa gihapon sang presyo sini sa mga merkado. Ote, yade pa na sa panimalay nga ikuan sa mga bata, sa mga sa sulod balay na makabulig-bulig man eh. Wala kami nga daan pangita mo. Ti kinanglan kita namon niya. Oo, dako ganyan nga bulig sa amon.